Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 27 na bulan sang Mayo tuig 2020. Action! Action! Radio! Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente, mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports, first portion. Action! Action! Radio! Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Presidente Duterte. Pabor si Councilor Nobero sa ginpalayag sini dapat may bakuna kontra COVID-19 antes magbukas ang klase. Contraceptive pills na sapuan sa ginapatihan kampo sa New People's Army nga natukiban sang Philippine Army sa nabukid nga bahin sa Barangay Buena Vista, siyudad sang Himamaylan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Karon nga adlaw Miyerkules, ginapaabot magadesisyon ang National IATF angot sa paggalog sang mga restriksyon sa Metro Manila kag iban pa nga lugar nga ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine nga magatapos sa Mayo 31. Ang desisyon sang National IATF ang subject pa sa approval ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa televised briefing ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, importante matutukan ang natawag doubling rate, ang critical care capacity kag ang sitwasyon sang ekonomiya. Sa karon, siyudad sang Cebu kag Mandawi lang ang duha ka mga lugar sa Pilipinas nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine. Pananglitan na halugan ini sa pila ka bahin sang Metro Manila kag pila ka bahin sang pungsod Pilipinas. Ginasigahom naton nga disiplinado na ang aton sini mga kauturan nga sundon sa gihapon ang tanan-tanan nga mga paghalong para hindi pagidugang maglapta ining kagaw. Dapat tumanon ang social o physical distancing. Iban pagid nga mga ginapalayag pulisa sang lokal nga mga panggobyerno agod nga bisan paano amat-amat maghalog tub-tub kabay pa
kaluyan nga makabalik kita sang una naton nga mga pangginawi. Nagapati kita, mientras tanto, wala bulong, wala baksin nga matukiban batok sa coronavirus, hindi gid kita makabalik sa normal naton nga pagpangabuhi. Nga panawag sini new normal, pero kinahanglanon pa naton nga pangitaon ang solusyon kung paano tapnaon, kung paano makatukib kita sang baksin batok sining karon makamamatay nga kagaw. Kabay pa, nga husto nga atong gobyerno sa paghalog sang tanan nga ginadilian sining karon pila ka mga pulisa nga ginapapanaog na sang aton gobyerno labi na gid sa mga local government unit. Ehemplo ang Bacolod, may ara kita korpyo, may ara kita istrikto nga pagpatuman sang ginatawag naton pagsuksok sang face mask, istrikto sa social physical distancing. Kay kon basi halugan ini kag magbuylo ang tao bla nga daw binuyan sa turel kag magpinagusto. Hindi naton mapaktan may pila ka mga pungsod sa kalibutan nga ginhalugan, liwat, ginbultada sang kagaw, ginigo sang second wave sang coronavirus. Kabay pa nga hindi ini matabo dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang
kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Kamusta na kamo? Morning, morning. Kamusta nga ton kaagahon? Karon nga adlaw, medyo mabulubugnaw gawa ang huyop sang hangin. Kung sa bagay, tigululan na gid man bulan sang Mayo, tubtubulan sang Hunyo. Ang ginapangabay naton nga ti ang bagyo ya hindi ginaton mapunggan kay tag sa katuig sobra 20 gid ka bagyo ang nagasulod sa aton pungsod. Kinaugali na ina. Kamusta ang aton mga dalanon? Kamusta ang aton mga merkado karon nga kaagahon? Kamusta naman ang mga presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado? Inatanan ang mga sitwasyon sa siyudad sa Bacolod subong man sa mga merkado. Idulong ina sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Action Fred, good morning. Bukas na ang Burgos Public Market kung isda ang pagpangitaon o tanon kag iban pa at diri na subong sa area sa Burgos Public Market kay bukas na para sa mga pumuluyo action Fred. Ang sitwasyon sa mga dalanon sa siyudad sang Bacolod
this time action Fred masyado pagkatawhaw sa piyak sini nga masanaaw na no ang aton sini nga kaagahon para sa aton sining mga kauturan. May pipila ka mga salakyan di pasahe sa karon ang matamat sa pagbiyahe. May iban pa diri estilo sa tricycle nga nagabangga man action Fred sa may bangga patio wala. Gahulat din sila sa mga pasahero nga pagpanaog sa pribado o kung pampubliko nga mga salakyan para mandulong sa ilasing yatag sa mga destinasyon. May iban man diretsyo rekta sa may area sa bus terminal. Now, ang dalanon action Fred sa kabilugan sa sining nga kaagahon masyado pagkatawhay. That is why sa ato sining mga kauturan extra gate nga paghalong. No? So, diri nakita action Fred presyo na sa merkado ang pinakamadamo subong bala action Fred. I don't know kung anong menu para sa imo subong nga aga, pero may balarete action Fred damo-damo bisan diin ang balarete action Fred. Dagko nga mga balarete kay Pari Junior. Pila subong ang balarete sir? 200 ang kilo sa balarete. Ang sa kabilog ni action Fred, I think di ko magsala mga tag 3 tag 4 ka kilo ang isa ka bilog. May ari man diri action Fred nga available man anong kon kay dalagko ni siya ho ang mga balarete si Dodong pila subong ning bangrosta subong amo niya pon per kilo 200 to 190 to 200 kay dagko ni siya no. Oo. Ang isa ka bilog dong 3/4 o 1 kilo mga 3/4 no. Isa ka bilog pa lang ni action Fred 3/4 dagko ni siya mo. So mayara ni 3 duha, mayara man diriya duha isa ang kadagkoon sa mga isda available. Diri sa kay Maymay action Fred, dabaw balariti mangyapon sa kay Maymay damang balariti subong may. Ang available sa kay Maymay pagid ang marot no. Pare pila ang marot subong? 160 ang marot no. Available man sa imo si lubo-lubo. Hindi gid madula sa imo sa lubo-lubo no. Pila subong? 140 lubo-lubo pero fine na siya action na Fred butsing ganon tinlo ang classes ang lubo-lubo. Saktuhan lang gid ni siya action Fred hindi ka na balaya siling biyang tingluan mo pa antes lutoon o kung iseparar mo dagko gagmay kuridas ni siya gagbay ni siya. Diri man action Fred ang available man kapangita ko sang kagina ang panalagko bala pagi way gid sa may nakita nga pagi subong ang available subong ya ang Blue Marlin no. Ang Blue Marlin pila subong ya pre? 400 subong ang Blue Marlin pero of course si Tabas hindi gid madula sa iya subong. Si Tabas pare tag pila? 250 amo ning presyo no. Steady pulse lang ko no hambal ni Parinini no. 250 ang presyo sang Tabas no subong kaagahon. Magluwas diri may mga available man direction Fred no. Locos pwede ka bakal nga available nga locos subong kay Madam Ma'am pila subong locos ta Madam? Pila ning locos? Ano tawag ni? Locos. Pero anong tawag ta sining nga klase? Baby puset. Baby puset. Baby pusit. Oh, yes. Si baby pusit ang pila? 200. Ang nagabaligya? $1. Baba, dollar Dollar ko na siya subong. Baby pusit, 200. Pero ang kabaligya, dollar. Kadlaw tamo din double section Fred aga pa no. Pero mas maayo man diri. Kay mga pakinason subong available piho na gini action Fred kay kalabanan nga nagadeliver sa mga pakinason ang area naman sang EV Magalona. Pero at least importante direction Fred temprano pa para sa ato sila nga mga kauturan gusto makatilaw gid no sang Kanami turns no sang Punaw, Kasag. Ang Punaw tagali Madam tagpila? Tag 100 ang kilo. 100 ang kilo pero babakal ko yabi tinumpok yabi 20. Tag 20. Oo. Wala na ilon shell? May nylon shell kita Madam. Wala. Why so amo niya sang nylon shell kay kumera manggid gina kuana na sila. Wala sila na panagutan mo kay kaiwat na sila nga daan ng ilang pieces. Dapat padamuon gina sila nay. So action Fred wala ginapahanugutan gali no.
kay dapat magdamo kay jutay na lang species niya sang nylon shell. Ang kuan man madamo ang inintalabaya. Ang talaba, ang baligyan naman, tag 20 tumpok, Oo. 3.50. 350. Oh, mayara man ka bakal kinilo, tag 30 kilo, ginapili nila ang dagko. Kung sa aksyon na Fred, lain na siya nga klase. Kung iba niya dagko, nga isang ilog. Kunti daw ka chinelas ka bata, isang aman ng kadagkoon, mayari man diriya subong sin action Fred regular. Ang talaba, no? The best pamahaw ang kuan sa action Fredo, ang kasag. Pero gagmay ni siya nga klase nga kasag, no? Tag pila ang kasag ta? Tag 100 ang kilo, pili na siya tambok. Amo na sa panawag namon, SS na siya. SS, Oo. Bali, small size. small size siya, kaya reject na sa mga naga-picking bala. Oo. So, putsing ganon, kung reject siya, amo na pang merkado naman. Oo, pang merkado. That is why, no? Kung pero iba niya mga dagkog, idya. Ang mga lagkog, dati mahal na siyang iyang baligyanay. Kailan naman ang presyo sa lagkog mo. Ang green shell ta subong, oh. Ang green shell ko may-ari kami nga dala, halin sa Sarabia, ang baligyan naman niya sa green shell, ta 120 lang yun na yung kilo. Okay, pero kung napalitan na, ano niya, tahong niya? Ang tahong, tag 50 ang kilo, baligyan naman. Tag 50 ang kilo. Kahapon to, Action Fred, kanami isang sudan tabla. Ginbutangan nga sang gabi ang iling bagungon. Oo, tagpila ganin si bagungon? Ang kilo sa bagungon, baligyan naman, 40. 40 Action Fred, no? Ang bagungon. So, ang ni Action Fred, ang pila ka mga presyo sa karon. Naglabay kita dito man kagina sa kay Bibit. Ang kay Bibit, subong ang iya sininga lagaw. Ang presyo Action Fred, kampiyon man, kay puro bahay, panagat siya klaseng lagaw. Ang panagat Action Fred nga lagaw, kabili man, sang 380 per kilo, pero dagko ni siya nga klase sang lagaw panagat siya, no? Kaga iban pa amuning available kaga presyo koron sitwasyon man sang baligyan ay sang presyo sang isda diri sa area sang Burgos Public Market. Ini ginadulong man sa inyo sang CL7. Ito'y may 26 milligrams nga vitamin C. Nagapapaskod sang immune system. Nagadisway likawan man ang peke, no? Nga CL7 nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kung lapad bottle. Ang CL7 mapakal sa mga butika o kung parmasya malapit sa inyo lugar. Basta't laking CL7, laking panalo. Pagka sa patrol with aksyon na ni Kiraw ang kaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:02. Mga presyo sa merkado. Anong pamahaw nyo da? Subong ginapulo pangita sa ginawa ko daw kanami luto putsiro, no? Nababakal isa ka kilo baboy, nga may tulaan para may sabor-sabor. Bakal kasaging, kamuti, pitsay, paitan, ba? Ang manamit nga ipares ni insalada, bla, ng langka, damo gata, sos. Daw amo nang kinapulo pangita sa ginawa ko, karon nga kaagahon. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:03 na. Padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Amo ni inyo kahigayunan nga makapakonsulta libre sini nga panahon nga kadelikado sa COVID-19. Kinanglan nga check-upon ta permi ang kondisyon sa aton lawas. Dira sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante gid nga makabakal kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na. Kay bisan sa iban nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo
sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic Aralang sa GE Esteban Building, Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Oy, sa aton mga kauturan, extra nga paghalong, hindi lang sa COVID-19, kay bagod tig-ulula na, posibilidad mag-aatake naman ang mga lamok nga magadala sang balatian nga dingge. Amo ini ang balantayan ta. Hindi lang kay COVID-19, bantayan taman ang balatian nga dingge kay makamamatay man ini nga klase balatian nga tugas sang pagkagat sang lamok. Basta tigululan gani madamo nga balatian ang nagatuluhaw. Hindi lang gani COVID-19, hindi lang dingge, ara man ang pila ka mga pagpangtrangkaso, hilanat, ubo, sipon, kag iban pa. So, ang bantayan ta, damo-damo na. Ang COVID-19, ang dingge, kag iban pagid nga pamalatian. Tugas ining pagkulokambyo sa panahon. Kaya ti, medyo nalipatan ta na, nga may dingge gali. Kaya ang aton konsentrasyon na sintrogid sa COVID-19. May mga nagkalamatay sa dingge, pero hindi ito man kadamo ikumparar sining COVID-19 nga nag-utas ang kabuhi
sang linibo-libo na sa bugos nga kalibutan. So halong kita, no? Kay hindi lang COVID-19 subong ang nag-arangka lakip na ang dingge kag iban pa nga pamalatian. Amo inablang nga sa tion sang kahimtangan subong nga kapigadoon ga arangkada pa ang mga balatian. Damo sang pila naton ka mga kauturan ga pangakroy na sumong magagmay nga mga negosyo kaga iban pa. Amon ang nga kabudlay. May nalan na kung kaisa nga gasudan kita bisan uga balingon lang, bisan kung kaisa gasamo lang kita mantika, basta wala lang sang balatian. Kabudlay gid kon may balatian. Nablang ang tanan mo nga oras ginausikan mo, alang-alang mo bayaan ang pasyente mo, kinanglan mo man ang kwarta, tiya mo ni subong nga galaming at pa kita sa aton ekonomiya. Kaya ginabuo subong sa gobyerno, ang tanan nga matipon niya nga pundo, ang tanan-tanan nga mga donasyon kag iban pa, kag ang mga SAP nga ni Special Amelioration Program ginabuo sa aton mga kauturan nga nawadaan trabaho nga igo gid sining COVID-19. So halalungan ini nga mga binulan bulan sa Mayo, Hunyo kag sa iban pa nga mga binulan nga padayon nagabo ang ulan. Amo na siling naton pag-abot sa bulan sang Hunyo ti mata-mata na Agosto kag iban nga mga binulan sa diin nagatupa naman ang mabaskog nga ulan kag mabulubagyuhon nga panahon. Amo na siling naton extra nga paghalong kay ginalikupan kita sang pamalatian. Puerte, no? Nablang wala kag tuod, wala kay lisuan, puro problema lang. Liso ka di COVID-19, liso ka sa piyak may dingge, liso ka sa piyak kapigaduon. Ay, oo, san o pa kita makalampuwas ini. Amo nang siling sang katigulangan nya kun may kalalatan pagkatapos sina may araman nga kasanagan. Sa likod sang kadulom kuno may kasanag man. Galing san o. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:11 na. Mabalik kami. Dugang nga balita kag mga isyo diri pagkatapos sang 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolog saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo report
Water handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. O kapi-kapi na kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Namin ni siya wala kalamay, natural sweetener lang. Makabulig papaalerto sa atong lawas kag paminsaron kapangapin ng bugos nga pamilya, healthy pagkamutanan. Mayo ini para kay lulo, lula, nanay, itatay, lakip na sa kabataan. Hindi ka mo magkabalaka. Kay non-acidic, non-addictive ini nga kape. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan ini sa mga scientifico dito sa Amerika. Dito lang ka na-discoveryan nga kung berde pagaling kape, forte ka powerful sang yan natural antioxidant. Loaded pa siya sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlo ang aton colon, malayo kita sa masakit. So kung hindi ka kaitsar, 1, 2, 3 kaadlaw, abyan, hilo na ina sa aton lawas, pagwaon mo ina. Ang mahimo naton para maka-enjoy kita, kape-kape kamo, sang Dr. Alfred's Green Coffee, ga-enjoy ka sang saborya, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore
malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na, preparado na ang kasimbahanan suno sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines pananglitan nga pahanugutan na sang IETF nga magbalik ang mga misa sa mga kasimbahanan. Preparado na sila. Tumanon man nila ang tanan nga mga mando sa aton gobyerno. May ara mga pagsulundan nga suksok agid face mask, no? Pero suno sa CBCP, mayo man sila nga ang pare hindi lang magsuksok sang face mask, kay isama lang siya mo. Ngara sa altar niya sa kristal na gabi ang pasuksokon sa face mask. Demo ini ang pila ka mga paghanda subong sang mga kasimbahanan. Kay ti ang una nga palayag nga hindi gid pwede makatipon-tipon, pwede lang kung may misa gid man na pulo ka tawo lang ang pwede makatambong, ti may ayo man ang pila ka mga kasimbahanan, bisan 50% na lang ang pwede makatambong, kag i-observe lang ang physical distancing. So, angan-anganon ta kay gaamat-amat naman mong halog ang aton sini gobyerno sa pila ka mga ginaayo sa aton pila ka mga sikta, pila ka mga sektor sa aton gobyerno. Ayo sang kasimbahanan, ayo sa magagmay nga mga negosyante, ayo sang pila ka mga sektor nga halog-halugan na ang pila ka mga pagpatuman sang pila ka mga pag-andam, paghalong batok sining COVID-19. Tiga ayo gidang simbahan nga kun may mo tugutan sila. Gayo man ang mga tumuluo, gayo man ang mga sumilimba nga kun may mo ibalik ka. Kag tundon lang kung ano ang mando kag mga paandam sa aton gobyerno nga para hindi maglapta kag matapna na ini ang COVID-19. Do ano bla kadako sa wabulig sini pananglitan na be, may baksin nga matukiban kag mauntat ini. Do ano kalipay sa aton pumuluyo nga makabalik kita sa kinaandan naton nga pangginawi nga matawagid normal na nga pagpangabuhi. Bisan panawag sini new normal, hindi kita gyapon makabalik sa normal nga pagpangabuhi mintras tanto nga ara pagpamahog, mintras tanto wala bulong ining corona virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang makaaksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami. Dugang pagid nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapas yung banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Happy birthday lang kay Joy Rachel Salanga Kalugod nga nagahiwat sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Diri kita, balita naton sa City Hall, si Councilor Novero nagapabor sa palayag ni Presidente Duterte nga dapat may bakuna anay kontra COVID-19 antes magbukas ang klase. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May kag-action, Fred, ginaabi-abi kag suportado ni Bacolod City Councilor Renisito Novero ang damlaglang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte Action, Fred, nga wala sang klase kung wala sang vaccine kontra COVID-19. Kung madumduman si Novero nga nagapungko bilang chair sang Committee on Education sa Konseho ang nag-author Action, Fred, sang resolusyon nga nagapangabay sa Department of Education sa Gobyerno Nasyonal nga kung mahimo ipaiway ang pagbukas sang klase sa mabot nga Agosto 24 bangod sining pamahog sang COVID-19. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag sang konsehal ang palayag sang Presidente suno sa Action, Fred ang nagabuot silingon nga nagakahangawa man ang Chief Executive sa seguridad sa mga estudyante kag manunudlo. Ginalan to Action, Fred ni Novero nga handa ang Presidente nga tun-an ang mga practical kag scientific nga mga pamaagi para mapadayon ang edukasyon nga wala sang pamahog o kon peligro. Bangon sining Development Action, Fred, suno sa konsehal, plano ini nga magpatawag sang pagsinapol upod man ang mga miyembro sang local school board sa Bacolod City para makahimo man sang mga suhestyon nga ipadala dito sa gobyerno nasyonal nga pwede ma-adapt sa educational system sang Pilipinas. Yeah, well, first, kapasalamat ko si Presidente for listening to our pleadings, no? Nagapatyag sa, in other words, man, kasubong sa aton pagpatyag, nagakangawa man sa kasubong sa aton pagkangawa, bukor sa aton seguridad sa aton mga kabataan. Nabatian si Bacolod City Councilor Renisito Novero. Sa sininga matinion, dapat doblehon nato ng paghalong sang aton ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo ka food supplement ang aton ginainom. Rekomendado ang Santon Plus Gold. Mas gin panami kag mas gin pa epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, margoso garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mga kaaksyon, epektibo nga makabulig sa may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika.
Akon man gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Start your day right mga kaaksyon. Pagi sa pag-inom sang Life Extension Coffee Mix, ining pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang healthy nga mga ingredients kang isang mangosteen fruit extract kag grashi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. May mga pamangkot diri ho. Nya pwede na bukas na mga parlor kag barbershop, wala pa. Wala ton tanay nga magpapanaog sang mando ang aton local government unit labi na gid dire ang syudad sa Bacolod. Wala tonta kon ano ang palayag ni Mayor Bing Leonardia. Kay pero gahalog-halog na. May mga ara na nga patibaan nga pwede na. Gayo ining mga parlor, ining mga salon, ining mga barbershop nga kun mahimo makabukas na sila. Kay gala lalain nagi kuno. Ang pila naton ka mga utod, wala naging palangabuyan. Inablang naga-manicure, pedicure, nagagunting sa buhok ka. Kag kung ano pa dira, make-up kag iban pa. Nyalain gid ang sitwasyon subong. Daw pati bakal bugas, daw wala na. Nga amo lang ini ang ila palangitanan. Pero wala to tonta. Kaya may mga ara na, daw medyo masanag-sanag na. Nga daw ibalik na ini ang ila sini trabaho para adlaw-adlaw may ibakal man bala kilo-kilo nga bugas sudan kag subong man pulo pamahaw sa ila sini kabataan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Action Radio
Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Dire kita, contraceptive pilso, nasapuan sa ginapatihan kampo sang New People's Army, nga natukiban sang Philippine Army sa nabukid nga bahin sa Barangay Buena Vista, siyudad sang Himamaylan. Detalye sini, upod kay Aksyon, Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred na tukiban sang Philippine Army in isa ka ginakabig nilang kampo sang New People's Army dira sa area sang Barangay Buena Vista, siyudad sang Himamaylan. Mga bukid-bukid din nga porsyon. Sunod diri kay 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte. Yan mo na yung result action Fred sang padayon nila iyang kampanya kontra sa mga katapos ang NPA. Na tingala lang to si Pasaporte action Fred kay may ara sa mga contraceptive pills iya nga naabta nila dito na butang sa isa ka bag nga ginapatihan diri ang tag-iya amo gid ang NPA kag base ginagamit nila ini sa paggamit man kuno sa mga kababayenhan nila nga makaupdanan dira para makighilawas action Fred ina palayag ni Pasaporte. Yung una doon may kunting firefight, so may mga naiwan na gamit. So ang very significant do sa mga belongings ay may mga contraceptive pills may mga nakuha. So napagawa na mo na sa release na may mga mga na-recover dito sa area. So magluwas sina, ginalauman sina diri nga base may ara pagiliban sila nga kampo dira nga ginapuy-an or ginatiniran or ginalekturan sa ila sini nga mga kaupod abi nga padayon karon nga ginapangita pa sang Philippine Army Action Fred. And may panugyan diri sa Pasaporte sa mga ginikanan nga inyo sini kabataan dapat burubantayan gid kundi nagalakat anong lisensya kay base mabiktima sila sining nasambit iya nga miyembro sang New People's Army. Inang balita ni Section Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Nanugunan lang ko, no? Kung tani, kung bisan paano, abuning sitwasyon tasumong, kung may ara tani nga pagpakiginunanon sa kalinong bala, may untat lupo kung tani, nga daw hindi madugang-dugangan ng atong problema, no? Kaya kung matawhay, medyo makahatag pa niya sang dugang man nga serbisyo sa gobyerno ti subongya, medyo may jutay nga kadilikaduhan kon sa kabukiran ang paghambalan bangod ti wala na untat lupok, wala na negosyasyon, posibilidad base kon magkinitanay ang Philippine Army kag New People's Army ti ginasigahom naton padayon ang ining kwentuhan ay kag ti nagakabalaka kita nga dapat mag-isa na temporaryo bangod sa problema karon yad medyo may jutay nga kadelikado sa kabukiran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na mga blatter entre pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, CL77, 26 mg vitamin C, isa sa nagapabakod sa aton immune system, gapabakod sa aton lawas para dipinsahan kita sa anuman nga pamalatian nga magtapik sa aton kalawasan. Kinahanglan tani labi na subong nga nagapang-igo gid ang COVID-19. CL77 pero sigurohon ta nga original ang aton mabakal. Di kadamo sa nagasunod kay man epektibo siya mo. Amo na nga ang piki galapta. May gabaligya pamalay-balay, may gabaligya ang nabutang sa mineral water, may gabaligya ang nabutang sa butilya plastic, may butilya sang lipid, delikado, piki kabyanan. So para makabakal kita original gid nga si CL77, bakal kita sa mga masaligan nga butika o kon parmasya. Inaiya sigurado, orig ina nga CL77. Laking CL77, laging panalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Nagnubo na action pa no ang dinakpanay sa violation sa face mask kag social distancing. Pila na lang? 96 na lang action Fred. Client. Oo, kunti nagligad to may 300, 400, may ara man niya sub 3 ka digits, subong 2 na lang ka digits. Pero 96 action Fred no. Amani ang nakabayular sa Executive Order number 35 diri sa syudad sa Bacolod. In fact, action Fred may pila ka mga backup stations ang zero man butsing ganon may ara man iba nga backup stations nga jutay lang gid kaladakpan, especially diri sa downtown na area sa station number 1. Tatlo gid lamang ang nakaladakpan action Fred nga wala nagasuksok sang face mask. 18 sa police station number 2, isa diri minor de edad dakpan man nga nagalagaw wala gasuksok sang face mask. May 5 sa station number 3, while sa police station number 4 amang medyo damo-damo jutay
20 Kabilog, 20. Police Station number 6, Tatlo, Action Fred, dakpan sa area naman sa Barangay 40. May nadakpan man sa area sa Barangay o kung sa Police Station number 7, 21 ang nagkaladakpan. Ang pinakamadamo subong Action Fred, Station number 8, sa Station number 8 covering Pahanukoy, Tangub, kag Singkang, 29 tanan Action Fred ang nagkaladakpan, wala nagasuksok sang face mask. Majority na wala nagasuksok sang face mask, pero in terms ng social distancing, wala sang record Action Fred. Station number 9 Action Fred gani 0 kung dinakpanay sang kung wala nagasuksok sang face mask o kung social distancing kaya tutok nila subong ang investigation sa shooting incident na tabo kahapon nga adlaw. How much more Action Fred kay 167 ka mga pulis nga FTP training on the field diriman dire sa area sa siyudad sa Bacolod. Another numbers ni siya 167 amo nang iga fieldman sa pila ka mga major roads diri sa siyudad sang Bacolod. Mga police ini siya Action Fred on field training program. Balita report sang patrol ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee fortified with mangosteen, santons kag stevia. Makabulig agud ma-prevent ang colon kag ginapagwapa ang hiko sa tiyan agud maligaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee nakapangapi ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol with aksyon na ni Kirao ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang
hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto na bilin mapangot kita sa takna lasais standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.